Leganes National High School Marching Band. Followed by our LGU officials and employees. Again, after the marching band, the Leganes National High School Marching Band, we are inviting our municipal officials and employees to please proceed or follow next to the Leganes National High School Marching Band. Next, we have, again from Barangay Napitasan, headed by the Punong Barangay Honorable Leonardo Gostillo. Next barangay we have from Barangay Ginobatan, headed by the Punong Barangay, we have Honorable Jesse Gullios. Of course, sa tanan nito kay LGU ang atong eleksyon. Sunod sa marching band, pwede kita kasunod. Thank you. Next, we have from Barangay Kamangay, headed by the Punong Barangay, Honorable Felix Bacto. And of course, the member of the Barangay Council. So mga kabisado, nag-start na ang ining prosesyon or parada sa mga nato no, sa aton sining mga lechon sa sining materion mga kabisado no. So amo ni ang mga lechon ginaparada karon sang tagsa ka mga kabarangayan, bali every barangay sang sining mga sang banwa sang Leganes mga kabisado ang may ginpreparar gid no nga lechon nga amo iga pa presentar okay parada sa sining materion kag iga baligya man no after sa sining parada ang mga kabisado. So bali kung makita naton nauna dira ang mga lechon then nagapalo mga kabisado ang ila sining mga barangay councils kag mga opisyales ang barangay mga kabisado no. So amo ni karon ang kadamo ang mga lechon no. So napira naton mga 5 pa lang ka mga lechon ang naglabay mga kabisado. So amo ni karon ang ila sining kontribusyon may kantanan mga kabistado sa sining sa sining lechon or 4K festival mga kabyanan kaga sa dili man madugay saksihan man naton ang ila sining opening of lights diri sa banwa sang Leganes mga kabistado no. Kay ini dungan man sang ila sa pagbukas sang lights sa karon dugay-dugay diri man sa banwa mga kabistado. So amo ni ang ginaparada karon sang tagsa ka mga kabarangayan ang ila sining pork or lechon mga kabistado. Headed by their Punong Barangay Honorable Rudy Villegas and the rest of the member of his Barangay Council and officials. Next, we have from Barangay Tagamatan Sur. Preparado ang float. We have with us there Punong Barangay the Honorable. So mani ang sitwasyon karon mga kabisado. So ang kutob ka nagasulod nga na mga kabisado sa sinang lechon na bali mga barangay officials na sila mga kabanwanan sa mga kabarangayan mga kabisado no. So amo ni ang barangay palang no do mga puno palang barangay ang nagalabay mga kabisado. So karon amo ni ang lechon naman nga adala naman diri sa may area sa barangay na punod mga kabyanan upod man sang ila sining mga barangay officials. Next, we have from Barangay Calaboa. Of course, we have next barangay Calaboa na mga kabyanan upod man sang ila sining na mga barangay officials na. So bali pa namin ila ini-float mga kabistado and luwas sila ang ila man nga lechon nga dala no. So amo ni ang barangay Lapayo naman mga kabistado upod man sang ila sina nga mga barangay officials sa mga kabistado. So tatlo ni kaleksyon ang nakarga sa ila sing tricycle no. Mga kabisado no. So mo ni karon ang sitwasyon diri
sa area mga kabisado. Sa bali malibot ini sa may bahin iya sa bilog nga plaza, no. So sa karon ang barangay San Vicente mga kabyan ando kanami sa float nila ni, no, na punihan gid ang float nila mga kabisado sang sining mga ano do handa na gid, no, nga pang butangan ang float nila sang lechon mga kabisado. Next sa diri mga kabisado amo ang barangay Pugtatala, no, pod man sang ilang sining lechon kag ang iban pa nga mga barangay officials sang nasambit nga barangay mga kabisado. Our participants, we have from Barangay Pig, headed by the punong Barangay Honorable Romeo Lamanero Jr. We would like to acknowledge the presence of our elected officials with us. I can see here our everyday comment. Makita pa naton dirang aton Honorable Vicente Piha in the second. Shall we give them a big round of applause, please? We have also here our Municipal Vice Mayor, Lau Bartolome. SB members, we have Honorable Engineer Samson Haspe. We have Honorable Nino Vincent Vallejo. Honorable Larry Labusol. I can also see here at the upper area, we have Honorable Joseph Allen Espadilla. And also the President of Leganes Culture, Art, History, and Tourism Council, Engineer Clovaldo Hervana. Thank you. Alright, so we would like to inform the public occupying our Mayor's Drive to please give space later on kung magsulod ng aton nga mga lechon. Okay? Please, gaan ka lang sila gamay nga dalan para makaagi. So man rin karon sitwasyon mga kabisado. So I can see na nagpapasulod ng aton lechon. Again, we would like to inform the public occupying para makita man naton iba naton mga Mayor's Drive to please give space for the entrance of the lechons. We would like also to acknowledge the presence of one of our SB members. We have Honorable Rosito Hinoy. Municipal employee, municipal panaton, dahil Mayor nakaari na sila makabunot sa ibansang mga katapok ng isang Leganes hanggang ang bayan members. Again, we would like to inform the public na pwede hatagan na doon sa alagyan ang entrance ng ating lechon. They are already entering our Mayor's Drive. Alright, so we would like also to inform our participants to proceed to your respective tents and areas. Alright, first in the lechon of LGU Leganes. Nagagutok ang tao diri sa area kung sa diin mga kabiyanan ng patigayon hindi nga ato sini por festival sa Banwasang Leganes sa mga kabisado. Sa Banwasang Leganes sila karon ng mga lechon.
Sa lugar po salamatan ginaton ang Department of Agriculture sa pag-i-initiate sa first ever pork festival here in our town together with our service Pag-ulagin office. nagparada support sa ilasin ng mga barangay official. Municipal Agriculture Office. So nagapreparar sila sa ilasin ng mga tents. So sa dili madugay mga kabiyanan nga mag-umpisa na ang pagplastar sa tanan ng mga lechon diri sa area mga kabistado. So pagpapalutok aron ang lugar naton diri sa may area sa Leganes Municipal Plaza mga kabistado. Sir, good morning. Good afternoon. Good afternoon. Sa Radyo Bistado, tayo mabalti kay nag-celebrate ko karon sang kwan sang sining festival ano aton purpose na ato dira sir. Makaon tayo sir. Nang tawon ta lang kung ano, kung katilaw to ni karon base po serve naman ni bro. So taga din kamo sir. Dream lang sila ganes. Okay, mga din kamo sa barangay sir. Doy sa Banwa lang. So ano karon ang aton sining kwan to base kon kulango naman ano karon ang inyo karon nga preparasyon? Makita naman sa palibot to sa makita naman subong sa palibot nga do. Gaginutok gid ang pila subong. Teka sir, ano mo? O makatilaw kita karon di. So thank you sir. Sino kay ngalan to sir? Si Jan Kaya sa nabatayan naton mga kabistado si Sir Jan no. Isa sa mga gusto man makatilaw kuno sang lechon sang Banwa sang Leganes sa mga kabistado no. So amo te karon ang crowd dire sa may area mga kabistado sang Banwa sang Leganes Iloilo. Officially declaring the Porky Festival over. But after the moment, we would like to call in Honorable Mayor Vicente Pinhagi II, together with Vice Mayor Lalo Bartolome, members of the Sangguniang Bayan, and Leganes Mga kabistado ang kuan no ang lechon. Iya sa ano ni ma'am nga ano ma'am nga iya sa ano ni ma'am nga ano nga barangay? Barangay Calaboa, Pila ka bilog ma'am aton preparasyon? 3. So maigo ayan ma'am sa aton yung mga pan. Lantawon ta lang karon eh. Pila kilo na sini ma'am? 250 pero nang limited lang ay sa tag-half. Pero sa mabakal ba lang. Sino gani ma'am? Sino gani si Kapitan Maria Verge Calvet sang Calaboa. Okay, so nabatian mga kabistado si ma'am ano sino kayo ma'am? Sino kayo ito ma'am? Maria Verge Calvet. Si Ma'am Maria Verge Galve mga kabayanan sa nga barangay Calaboa no. So bago ini inyo ka lechon ma'am bagong luto ni. Oo. So tag pila kilo na ni ma'am? 250 pero half-half lang anay. So far mga pila ka bilog ang preparasyon sa Banwa naton? Okay, hindi ko kung piraged bilog pero duha pera barangay. Sa inyo tatlo gid ma'am no. Oo, kay mayara barangay nga waay. Ang inyong barangay ma'am apektado man sang ESF. Waay pa. So pangamuyo lang tayo hindi lang tabok no. Amo gani. Okay para na mga secure atong barangay. Oo, kabay pa. So amo ni ang ilang lechon no napotos pa sang karton mga kabistado sa siningate ni on dire sa may barangay Calaboa mga kabiyanan. So paigo-igo na balik ka pa kon makaigo ka man ang ila sini nga preparasyon dire mga kabiyanan sa ton sini nga mga kabistado matamat na dire sa Banwa sang Leganes para sa sining manamit nga mga lechon nga again preparar karon mga kabiyanan sang tagsa ka mga kabaranggayan. Ma'am, thank you. So ito nabatayan natin si Ma'am Maria Verge no sang Calaboa mga kabistado. Amo ni kasadya karon sa may area sang Leganes. Kay tama na kanamo ang mga kautora naton nga nagapreparar na sa sining Lechon Festival o Porke Festival mga kabistado.
So amo ra di ang iyasang barangay Guaan, no? So ang mga barangay officials mga kabayanan ari diri sa ubong mga kabistado. Wala taw tabi ko may nagabinakal na. Ano ang barangay na di ma'am? Okay, so amo na di ang stall sa barangay Kagamutan na mga kabistado number 6. Nag-umpisa na sila kapang galasa na mga kabistado. Kita naton ang ila siningalitson o kabyon ning gamilya siguro. Excited na ito sila ng mga kauturan yung magbakal sa litson sa sila ng material mga kabistado. Gaginutok na ang kada stall maluyag mga gabi lasang sila ng 250 per kilo ng litson mga kabistado. Naginalasa kanila ila sila ng litson mga kabistado. Ang kanon ma'am tagpila? Ang kanon tagpila? 10 pesos. 10 pesos. Dine-in. Ginaunang dine-in. Dire pinaga. Oo. Dito sa piyang sa likod. Dito sa likod. Ma'am, good evening. Ano ang aton karon nga proseso? Bali ko mag-dine-in ikaw. Panang Dire lang sila makaon, sir. tapos ang may pasabi mag-take out ano abi ang aton kwan? The way wala take out mo kagawad wala take out no. May take out sila sir, pero taga diri lang. Pero taga Liganis lang gid with Liganis. Kung iban sa Sagwa, hindi na pwede. Hindi pwede ka take out ang iban. So bali ang sa mga kauturan naton nga gusto mag-avail, makakuan lagi dine-in agad. Ilang gid sila anay antes mag-take out kung gusto nila. Ang bilin. Kay pauna, hindi sila ang dine-in anay. Kay ti ari sila diri mo tagaan priority. And then ang take out karon lang. Kay may pasunod pa man kami nga lechon kay tatlo na din sa amin. Mga pila ka bilog aton preparasyon sa bilog nga banwa, ma'am? Ang sa Banwa sa populasyon namon almost 18,000 people na din sa populasyon. Ang lechon naton 36. Okay, so mga 36 mga bisnado kabilog ang gipreparar sang banwa. So I hope no nga mag-igo ini para sa aton mga bisita nga nagakadto diri. So hindi pwede ka take out mga kabistado. Kagoy wala man reserve no para hindi magpareho sa Santa Barbara. Okay, so sino kay nga ma'am? Kagawad Eden Pama. Okay, so si Ma'am Eden Farmer makabayanan diri sa may barangay Kagamutan ma'am no? Kagamutan Norte, Leganes, Iloilo mga kabisado. Thank you ma'am. Sa Radyo Bistado, thank you. So umpisa na mga kabisado kang panglasa umpisa na mga kabistado sang lasaay sang lechon dire. So tawa agotok. So sa mga kabistado nato hindi pwede gali makakuha no padala or hindi maka-take out, pwede pa maka-take out kundi ma-dine in lang gid ikaw dire sa may area mga kabisado. So 250 ang ila sining again na preparar ang tag sa kilo mga kabistado no. So kung may mabilin karon mo na ang pag-take out pero usually dine in gini mga kabistado no. So amo ni ang sitwasyon karon mga kabistado no. Napnot ang mga kabisado. So, excited naman ang mga kauturan dahil gusto magpapal sa sinunod lechon mga kabisado sa may
ang nasa sa Luganes. Ari mandiligan na pasalamatan ko ang membro sa Sangguniang Bayan, si Dito Punon, si SB member, SB member sorry, Check the book. the Honorable Vincent Vallejo, the Honorable Saxon Caspe, the Honorable Larmina Buson, the Nika President, the Honorable Susano, wala ka kami nalimutan? So, ako na sila, and also the President of the Local Council for Arts, History, and Tourism na aming given sa mga gabi, kag si SB Allen Espanyol, the Chairman of the Committee on Tourism. Sorry, mas biyara ka dira. So, wala mo lang sa kanyang itan. So, salamat, mayong gabi sa inyo tanan. Kag salamat with the Para mag-umpisa na mga kabistado, so gahulat na lang yung barangay sa ilang sining agong signal para makaumpisa na sa pagpanglasa man sa sining ila sining nga lechon mga kabistado. With all my warm welcome sa inyong tanan. So, good evening everyone and enjoy for the rest of the evening. Thank you. Alright, madamo salamat sa atong pinalangga nga Vice Mayor Honorable Lyle Bartolome. Alright, so at this juncture, ladies and gentlemen, it is with great pride and honor to introduce to you an interim number, the pride of Leganes who bagged 3 awards in vocals category of World Championships for Performing Arts or WCOPA at Anaheim, California, USA. Junior Vocal Solo Silver Medalist, Opera Category Silver Medalist, Open Category Bronze Medalist. Ladies and gentlemen, let's all welcome Dan Adrian Hermana Sarmiento. Diri sa may iriyaman mga kabistado sa barangay kabistado. Good evening, Sarah Jubistada. So, gina-umpisahan ko yung kabistado ang paglasa sa sining lechon sa sining barangay. Anong ka barangay, di ba? Yaman, sir. Gihaman, no? Barangay Gihaman. Leganes. Umpisa na sinalasa. All my scars run away. Don't love you as you are. Sumisin ang iban sa pag-igaulat na makabakal, no? So kamay pa na mag-igot ang kabistado sa tanan ng mga ari diri karon sa area nga naga gusto man makabil yung sining lechon mga kabistado. Iya pa na isang ano, sir? Ano nga barangay dito, sir? Yaman pa gyapon, no? Pila ka bilog inyo na mga ano, sir? Pila ka bilog inyo mga pila preparasyon niya, sir? Tatlo ka bilog. Ano sa barangay, sir? Barangay Diaman. Ano kayo nga rata, sir? Ha? Ano kayo nga lanta? Roberto Bernal. Okay, so nabatayan natin mga kabiyanan si sir, no? Barangay Tanod, sang barangay Gihaman. So, ako pa niyang lechon mga kabiyanan, no? Nagaigda pa, gapa pa, no? So, dugay-dugay, suguran man ang paglasa sini. Teka na po, damo gidya mga kabiyanan, ang gusto mag-abil sang sining lechon mga kabiyanan festival dire sa may Banwa sang Leganes, Iloilo, no? So, libot-liboton na niya.
Sitwasyon diri sa area ang mga kabisado sa Leganes Plaza, no? Taungay. Pero bagotok-gotok ang mga bumalakan na mga kabisado diri sa may area sa Leganes. Pagkakit sa dapat din natin ipadayaw ng Leganes Mall. Alright? So magpadayon, to give his Christmas message, ladies and gentlemen, let us all welcome with a round of applause our every activity ng Municipal Mayor, Honorable Vicente P. High II. Pamati-atuloy ang mensahe, no? Sa amon na mayor, no? Sa Banwasang Leganes. Ayos na. Do pista. Sa aton nga ba pinalangga nga pinakagwapa nga vice mayor sa Banwa sa probinsya sang Iloilo. Si Tita Laile Bartolome, sa aton mga gwapuhon nga mga SB member. Kayo home na ganaan kay kung hindi ko ni mag-greet sila nga gwapo sila, ngakig ni sila sa akon kung pagpanahon ko. Unahon naton aton APC President Caprinal Sorsano, SB member Larry Lapuson, SB member Samson Haspe, SB member Nino Vallejo, SB member Rodito Hinon, and of course the chairman of tourism, SB member Alan Espanyo. Katon man nga Local Council for Tourism, Arts, Culture, President, Engineer Clodoaldo Huermana. Kag sa aton mga DepEd family nga rin diri subong, sa mga barangay officials nga rin diri subong, kag sa mga barangay captains, sa mga appointed officials, sa mga tanod, kag sa mga barangay volunteers nga rin diri subong, sa aton nga mga sa aton PNP, sa aton mga taga-Leganes National High School, sa tanan nga mga estudyante man nga rin diri, taga-AFP, taga-PFP, nga rin man dire, sa mga bisita, sa mga Leganes doon, nga gusto mag-celebrate, upod sa aton Sweet Son of Lights, kag amuman sa Porky Porky Festival naton, sa mga pinalangga ko, nga mga Leganes doon, mayong gabi sa inyo tanan. 2 years ago, like 2020 and 2021, I can still remember, when we were having our lights on, dumduman ako, despite the pandemic, damo-damo gyapon tao, no? Despite sa moto nga struggle, battle ta sa pandemya, damo tao gyapon. Subong, nga medyo nagalog-alog na, naggabi na kitang tao dito sa aton Banwa. Siguro tungod man sang Porky Porky Festival naton, kaya rin tanan ang mga taga-barangay naton, nag-support it. Kag ang mga pumuluyo naton nga willing man maglantaw sa aton nga lights on kag sa aton nga Porky Porky Festival, no? Kadamo gid sang tawo. Dini ginagapakita lang nga ang Leganes doon mahilig gid magsinadya, no? Despite whatever problems that we have, sa aton man mga panimalaya, kung sa diin man, sa trabaho, o kung sa ano man, may time gyapon kita magyuhom, may time gyapon kita magselebrar upod sa aton nga pamilya, no? That's why celebrating this Christmas season, I encourage everyone to be thankful. Magpasalamat sa mga bugay nga ginhatag sa aton sa aton mahal Ginoo. Magpasalamat sa mga blessings nga nabaton naton. Pasalamat sa sitwasyon naton sa subong. Hindi nga permi lang kita nagapaminsar sa problema, kundi paminsaron man naton kag pasalamatan sa Ginoo kung ano ang aton sitwasyon subong. Tungod mas madamo
sang mas manubo pa sa aton sitwasyon nga kundiin kita ara subong. Kag pasalamatan ginaton. But despite all of this, no, hindi kita magkalipat maghalong sa gihapon. Because the battle for this COVID pandemic is not yet over. Plus, ang aton pag-ekonomiya, no, labi na gid sa meat, no, sa pork, because naka-red tag na kita sa ASF. That's why we've been doing this. We did this Porky Festival, no. I hope that ma-free na kita sa ASF and we can repopulate again our livestocks kag makapadayon kita liwat sang normal nga pagbaligya sang ano. I-remind ko man gali nga ini nga Porky Festival nagapakita lang nga ginapakita lang naton sa pumuluyo kay para nga maging aware ang aton pumuluyo nga ang ASF is very safe for consumption, no? I don't know kung na-mention kagina ni Tita kay na munoy about the ASF. Wala ako na-mention. I just want to let everybody know that the ASF is very safe for consumption sa mga tao, no? Ang mahalit lang sa ASF sa aton is amuang sa mga baboy naton kay magkalamatay gid ang mga livestock sa aton o mga baboy naton kung maigo sang virus ang ASF. So amo na ang ginahalungan naton nga hindi tani maglapta dili sa bilog nga banwa ang ASF kay mga kalabilin naton nga mga baboy basi pa lang ma-save paman naton. So going back to this Christmas season, I do not only encourage everyone to be thankful, but I also encourage everyone nga kung may ara ka mo sang kainit o kung sang naakigan, subong gid ang tiyempo naton nga magpatawad man. Because Christmas is only not for enjoying and for Thanksgiving, but Christmas is also for forgiving, no? Pagpatawaron naton, kalimutan na naton kung may ara kita sang pamilya o kung mga amigo-amiga nga nakahalit sa aton, no? Kag subong, as we celebrate again this season of Christmas, this is the time to celebrate with our family. Make this time as memorable as we can kay ang aton nga ang pangabuhi ta hindi mapakta, no? Ilabi na gid ang mga katigulangan naton. This is the time nga makabawi kita sa ila, no? Spend time kita sa aton mga hindi lang sa aton mga kabataan kundi pati sa aton mga ginikanan, sa mga lola naton, mga lolo naton sa sini nga Christmas. And this is the time to be thoughtful also na madumduman naton ang aton nga mga malapit sa aton tigipusoon, ilabi na gid ang mga katigulangan naton. So Merry Christmas and Happy New Year once again. And as the Municipal Mayor of the Municipality of Leganes, I now declare the Porky Festival open. Let's do this, Leganes! Alright, matang natin ka salamat sa aton pinalangga amay sa Manong ng Leganes. Saliwat aton So nabatian si Mayor Vicente Haen II, no, ang mayor sang Banwasang sa Leganes, mga kabisado. No reservations, okay? So bukas na, no? Pwede na kabaligya kag makabakal sang lechon dire sa may area sa Leganes, mga kabisado. Let's give it again to the Sigrap Dance 2. So muna di karon ang sitwasyon, no, tama kadawo, damo ang tawo sa sining mga tinuon, mga kabisado, sa may area sa Leganes Plaza nga luyag magbakal kag nagapanyapon ng iba, no, sa aton sining mga kauturan sa lechon diri, mga kabisado. Motong ambal kay na sa aton
pwede may reserve, no? Pag wala sing reserve, wala man sang take out sa sininga mga tinion mga kabistado, kay ti para sa matatap-tapan, no? Ang tanan aloy ang mag-abel sa sining pork or sa sining lechon diri sa may Banwasang Leganes mga kabistado. So ang budget is only 1 kilo per person, no? Nga gusto magbakal or mag-abel sa sining lechon karon mga kabistado. So sa mga gusto mag-abel, kadto na dire kag magbakal na sang lechon, no? Kay iban dire gasugod na ang ila sining kaon mga kabistado sang sining or panyapon, no? Sa diring area nag-amat-amat na sila panyapon mga kabistado. Dawan is lang doon ko ay to. Price lang. Ala, kagaon sila. May mga paginamo mga kabistado, kan. No, nagainagaway sila sa ang lechon. Oh, ano mo na din sitwasyon ng mga kabistado. Grabe na isa sila mga kabiyada na kayo nagagirinotok dress area. Kasadya. Kasadya mga kabiyada kayo gusto may mag-abel. Apang te kay medyo magotok-gotok. Magkakutok mga kabiyana ng aton sining mga kauturan. Sa radyo, sir. Sa radyo. Excuse me. One big up, pamilya mga kabisado.
kasi so medyo boss na gawa iban diri mga kabisado sa iban nga area, no? So diri sa may Liganes Iloilo mga kabisado. So sa gyapon, damo pagyapon mga kabisado ang nagasulod nga gusto magbakal sang sining mga lechon nga ginabaligya diri sa may area sa Liganes Plaza mga kabisado, no? So amo ni ang sitwasyon naton karon mga kabisado. So far amo na ang madulong nato anay nga sitwasyon diri sa may area sang Liganes Iloilo. Diri si kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado.